Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! 39 minutos nakaligas sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 40 minutos nakaligas sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa lawat na mayong hapon na naman, isa na naman ka masyado ka pa ang tiyempo. Tuman kainit na naman sang panahon. Kangay lamang sang mga balita angot sa peligro sang kagaw nga korona kag isyo sa ginahatag nga kwarta sang gobyerno bilang bulig pinansyal sa mga apektado sang krisis subong. Nagabalik nga suban ang mga balita angos siri nagabaga-baga pa. Signifikante ini nga adlaw para sa mga residente sang 19 ka mga munisipalidad kag 12 ka mga kasyudaran sang Negros Occidental. Bangod subong amo ang unang adlaw sa implementasyon sang General Community Quarantine o kon JCQ ang pagtugot na sa mga drivers sang tricycle kag tricycle nga makabiyahe apang para lamang sa mga lugar nga guwa sang Bacolod. Wala labot ang Bacolod bangod sa Bacolod subong. Imbis nga halugan ang implementasyon sa ECQ mas ginhugtan pa bangod sa ginapatuman nga number coding sa mga nagauyat sang home quarantine pass. Ang rason sa diya maka-aksyon para masiguro, para mapiho nga ang katalagman nga dala sa ring COVID-19 matapos-tapos na. Pihoon nga wala sang matapikan sang kagaw kag ang kaso mapanubo o kung matapna sa nasandalayon. Manlain ang kanamuon, lain ang sitwasyon sa Bacolod. Ikumparar sa ibang sa mga banwa kag syudad sang Negros Occidental. Amo ning nga dapat manhugton ang implementasyon sang ginapatuman nga community quarantine sa syudad sang Bacolod. Bisan may ara ng istrikto nga implementasyon sang ECQ sa gihapon hindi ma-zero. May ara gihapon mga nagakaradakpan nga mga tinuga. Kunik kahapon daw serbisyang lockdown mo sa syudad sa Bacolod.
Kay waay sang misinuman nga may ara sang home quarantine pass ang pwede nga makagwa. Taran-taran niya mga balaligyaan kahapon. Sarado. Pero may ara pa ya nga mga tinuga nga daw way labot ya kung idakpan sila. May duwak pangayaw nga Tagalog. Area sa Barangay Bata kung nagapuli temporaryo sa area sa Barangay Bata, Bacolod. Nagadagon-dagon lakat kahapon dali sa may dalan sa Aksyon ho. Mao mayara pa sang pagataas ang tingog. Di kundi dakob sila. Preso sa lasbong. Ang kaso sulo sigurado gid. Way di kahulugan nga subong may community quarantine gina implementar. Way isang kaso. Espesyal ini nga kaso. Man mga ritubado, way palabati. Una sa balita, una sa aksyon. Pizza 20 kita sa bulan sang Abril tuig 2020. Adlaw-adlaw sang bulan, ginabantayan sang tanan. Mga balita sa saling nga palatunturan, ginabantayan man. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Ang mga pangulong dinalan, rat sa dahon tara. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sa bahin sang balita lokal. Balita angot sa mga tao nga ginabantayan bangon sa sintomas sang COVID-19. Ang kadamoon sa mga kaso sang kagaw nga corona. Medyo nagpulupugday kag nagtulotawhay na. Ang balita kag senaryo subong nga ginatutukan amo ang kwarta nga ginapanagtag sa idalom sang Social Amelioration Program sang gobyerno nasyonal pagi sa Social and Welfare Development nga talatapan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pagdinugok sang mga tao nga mga kuwa sang kwarta sa payout center, gym, barangay hall, o kung basketball court ba na. Basta lugar nga huluhandong kag medyo malapad-lapad. Ang pagdinugok sa mga tao na eksperyensyahan. May mga barangay nga ang pagpanagtag sang schedule kuntani sa iban pangadlaw. Miyerkules pa kuntani. Apang subong nga Lunes pa lamang. May ara sang tagtaganay na. Wala na. Madumduman sang mga tao. Ang abiso sang barangay kung may abiso gid man, basta para sila sa depensarya may tagtaganay kuno. Pero ang tagtaganay kung tani, amat-amat lang ni. I-schedule balabag, makin mo linibo ang mga benepisyaryo. Dapat amat-amaton schedule kada adlaw mo ni. Amo ni nga bats, dason nga bats, amo naman ni. O galing kaya natabo mga aksyon. Nga sa pagabati sa mga tao nga may tagtaganay na, wala na dumduman pa kung balas sila ang nadala sa unang bats nga paghatagan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang gwasa niya mag-aksyon dasig pa sa alas 4. Nagdagon-dagon kadto sa barangay hall, gym o kung ano man nga lugar nga serbi payout center. Bit-bit ang pormas kag identification card. Ang natabo ti mga tabo ag kinaguwal, halos hindi na mapunggan. Ganyang ginhimo pinangitaan na labang sa pamaagi para taran-taran maexplikahan kag mahatagan ang kutob masarangan. Resulta, social kag physical distancing nga ginatawag. Wala na naman napatuman. Una sa balita, una sa aksyon. Kining nga mga benepisyaryo, masiling sang siling nga panatuntunan, daw hindi man naton mabasol. Kag ang mismo barangay official, hindi taman mabasol. Bangod basta gutom o kung sulok-sulok effect na gani ang mangibabaw. Kag magreklamo, wala sang halos makapugong, wala sang makabalabag. Tanan himuon sang tao para lamang makaambit sang bulig nga para sa ila.
Magasurvey ini nga gamay nga eleksyon sa iban pa sa nga mga kabarangayan. Ang mga opisyal naton sa barangay, hindi taman na sila di man taran. Yara gid maya siguro yung isan helmonon kag balano na sa mga residente niya. Kaya hindi mayong performance ga sige lang yapon, pero kalabanan nagapaningwa gid sa mga kakangaman. Isan sinos buong opisyal man sa barangay kung ultimo nga tawo, luyag na nga matapos-tapos ining problema nga dala sang COVID-19 nga diho. Ining natabo maka-aksyon nga golpiyada nga pagdugok sa mga benepisyaryo sang social amelioration program nangin serbi ining gamay nga leksyon sa iban pa sa nga barangay gaway pa magkapaumpisa sa pagpanagtag sang saning taga 6,000 pesos nga social amelioration program. Dapat i-plaster anay sang maayo. Malamo budlay magreklamo ang mga tao nga tingob. Ang nagasabat tagapila lima lang ang nagareklamo ginatos mabulubudlay na punggan. Plaster sang maayo para ang tagtaganay mangin masulhay. Agon sa mga utan pa daw tugabang lamang nga nagadalhay. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ganibal sa nga balita sa bahin sa lokal, Mayor Bing nagpahanumdum sa publiko nga wala natapos ang giyara. Wala pa matapos ang giyara. Batok sa COVID-19. Aban ang giyara nga ang kontrata hindi makita. Unseen virus. Pinakamabudlay nga giyara sa bilog nga kalibutan. Mayaraman sang 18 anyos nga soltero dakop sa barangay 29 nga may ara sang Shabu. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang tagtaganay temporaryo nga ginpaunta sa barangay 35 Bacolod. Tagtaganay sang kwarta sa Social Amelioration Fund o kon program. Temporaryo ginpauntat sa barangay 35 Bacolod. Ang kapitan sa barangay Ruben Miranda nagsiling nga ginpauntat ang tagtaganay bangod wala masunod ang social distancing. Di delikadong daan kay hindi pa way pa sa sino nga magkahambal subong kag wala sang health expert nga magkahambal subong nga 100% safe na kita sa COVID-19. May ara gani nga negative nga nag-negative na sa COVID-19. PUMs or PUIs man sa ibang nga lugar nag-negative na siya. Makaligad ang pila ka adlaw bumatsyag liwat sang sintomas sang COVID-19 ginkuhaan sang swab test ang resulta positive. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ni ka traidor nga sahi sang kagaw ning corona hindi mamapaktan ang abilidad nas ni. Ang kumpirmado nga kaso o kung ang mga nagkalabatay sa bugos nga Pilipinas mga kaaksyon. New fatalities sa COVID-19 sa Pilipinas. Ang ginatuwag nga death toll 428 na. 428. Aba ng hambal ni Undersecretary Maria Rosario Vergier, ang Health Department spokesperson. Sa ilang sa ding live broadcast sa buong hapon. Una sa balita, una sa aksyon. Virtual presser or virtual press conference sa mga hapon direkta dito sa bahin sang DOH. Iban pagin sa nga mga talalupang doon nga balita sa bahin sang lokal. Ano ang update sa bago lamang siguro sige pa or natapos na. Wailang ko kapiho, no? Kaya mga alas 3:30 sa buong hapon, presentar naman ang update sang Interagency Task Force COVID-19 update sa Bugos nga Negros Occidental. Pagi sa Task Force mga kaaksyon.
Una nga nagpresentar sang iya sa nga reaksyon. Si Gobernador Bong Lacson sa kahapon natabo nga engkwantro sang militar kag ginapatihan. Miyembro sang New People's Army sa sudad sa Himamaylan. Engkwantro nga nagluntad sa pagkamatay sang 3 ka mga hobines nga miyembro sang militar kapag kasamad sang 4 pakaiban. Una sa balita, una sa aksyon. Si Governor Maranyon may reaksyon papati dugay-dugay. Plus ano pagid ang iban nga balita sa bahin sang lokal. Angot sa gihapon sa natabo nga engkwantro sa Himamaylan nga sini kahapon. Ang mga kongresista sa bugos nga isla sang Negros. Bot silingon na mga kongresista, 7 diri sa Negros Occidental. 3 dito sa Negros Oriental. Kalikip na ang kongresista sa nga party list nga abang lingkod. 7, 3, 11. 11 tanan ka mga kongresista nagpasar sang resolusyon. Resolusyon nga nagakondenar sang lubos sa suno sa ila matalaw nga tikang. Naginimo sang NPA sa tropa sang gobyerno sa syudad sang Himamaylan. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 4:54 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa ilawanta ang balita nasyonal, nano ang mga dalagko nga balita sa pungsod nun. Anay senador sang Pilipinas nagtaliwan. Ang ginkamatyan, COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ngalan, Heherson Sani Alvarez. Una ini siya nga nagpaidalom sa experimental plasma treatment para sa coronavirus disease 2019. Nagaedad sang 80 anyos. Amaning prone nga mga edad sang taos bong prone sa COVID-19. Ining may mga edad na kay medyo pigaw-pigaw na gidman ang ginatawag nga immune system. Si former Senador Heherson Alvarez, 80 anyos na, may ulo edad na gidman na. Pero sikat ining personalidad sa pungsod Pilipinas. Kaman si Heherson Alvarez magluwas sa human rights advocates o kung advocate kag environmentalist. Nagserbi man malawig nga panahon sa gobyerno sa Pilipinas. Pinakamasubo ini nga hitabo para sa pamilya sang anay senador. Bangod ang asawa niya sini nga si Cecil Ginote, 78 anyos naman, nagapakig-away pasubong sa COVID-19 man. Duha na silang nagpositibo mo sa COVID-19. Gindala ini sila sa ospital Marso 25. Sana siling na kilalang personalidad sa Pilipinas ining ngalan nga Heherson Alvarez. Dangod sadtong 1986 tubtob 1987. Nagpamuno ini siya sa Department of Agrarian Reform. Nag-Minister of Agrarian Reform man siya. Kag nangin kongresista, kag nangin senador. Nagapati ang kalabanan nga bagod sa Katigulangon. Sa edad ng 80 anyos, wala na masarangan sang lawas ni Heherson Alvarez nga pakigbatuan ang pagpangatake sang kagaw nga korona. Ang mga pareho niya nga senador, mga kaupod sa gobyerno, pati na sa subong nga mga yara sa gobyerno nga kasubo man sa pagtaliwan ni Alvarez nga isa lamang sa mga personalidad sa pungsod nga may maayo kung ginbilin nga maayo nga legasiya ang hinubuan sa nasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pag inibas sa nga balita sa bahin sa nasyonal? 50-50. Kung sa mga pasyente ba sa ospital, ara sa ICU, 50-50. Pwede ba na yun? Pwede ba hindi? Pero hindi nga 50-50 ang hindi pasyente, kundi 50-50 nga tsansa nga ang enhanced community quarantine kung ECQ sa bugos nga Luzon, Palawigon o kon Kakason. Una sa balita, una sa aksyon.
Si Presidential Spokesperson Harry Roque nagsiling sa mga Lunes na si Presidente Rodrigo Duterte ang magapagwa sang desisyon ano man nga adlaw sa mga semana or pwede man sa masunod nga semana. Way sampat o nga pitsay. Magapagwa sang desisyon ng atusa nga Pangulo. Kinahanglan desisyonan sang mas temprano hambal ni Roque para makapreparar man ang gobyerno sang mas temprano. Ang ECQ sa Luzon una ini ginimplementar. Marso 17, original nga schedule, magatapos inikuntani sang Abril 13, apang sang Abril 7 pa lamang ini ang ginpalawig sang gobyerno, tub Abril 30. Kung kahapon si Interior Secretary Eduardo Anyo, naghambal nga ang Interagency Task Force. Nagapadala sang rekomendasyon sa Presidente ango sa ECQ sa April 25 kon April 25 giban ang ilas sa nga schedule sa papadala sang recommendation. Tilaban-laban after sa April 25 nakapagwa sa desisyon si Presidente Duterte o kung base malinaton mas tunod timbrado sa April 25 ang recommendation sang saning task force ni kag mapatimbrado man ang desisyon sang Pangulo. Ang balantayan ECQ sa Luzon, Kakason o kun palawigon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. 59 minutos nakaliga sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Isa na lamang kapalito ang nabilin, magatangko kita sa alas 5 sang hapon. Ibanaon ta na magka-aksyon nano ang observation sa atos sa nga patrol. Nagalibot ng atos sa nga patrol, importante gini ka mo nang ginakabugan subong ang pabaghatag sa nga kwarta nga tag 6,000 sa idalom sang Social Amelioration Program sang DSWD. Sa patrol with Aksyon Gian Diaz. Traffic Reports. Aksyon Gian, mayong hapon please kabin. May nga po Aksyon Mark, kag sa itong tanan nga mga kaaksyon. Isa karon ka lugar dari nga damit, dumaktulog sa ko ang Aksyon mga kaaksyon, naman ang area sang Dalan Lakson. Kaya dari sa area mga sang Ramos Lakson mga kaaksyon, makita natin pila ka mga pribado nga salakyan na sinumbali, mga delivery, nga mga salakyan, ang mga single nga motor na bala, ara bala nga deliver sa tagsa door-to-door mga kaaksyon. Kag pila pag diri ka mga pribado nga salakyan nga makita natin karon nga po nga nagabiyahe. Nga, di ba kaya mga tricycle nga nagasinumbalik karon nga po, posible ang kalabanan diri mga kaaksyon. Ang madibalang halin sa pila ka mga payout center ang nag-release karon nga po sang ayuda may kang sa Social Amelioration Program. Check na to diri sa area sa station number 2. Si Police Major Sherlock Gabana. Kikabalog ka ini lugar sa station number 2 may isa diri ka barangay. Karon nga po mga kaaksyon nga nagpadayon pa ang pagpanagtaganay abi no sang ayuda makaaksyon dire mismo sa may barangay dos mga kaaksyon. I-check naton dire kay dire sa lugar kita man nato no even sa tubang dire sang station number 2 may mga salakyan dire nga nagasunumbali and halos nga mga salaki nga mga establishment commercial masunod ko sa ko ang sitwasyon karon nga po mga kaaksyon. Sir, check na to na Police Major Sherlock Gabana kami sa may area sang Dalan abi sa kinodrive mga kaaksyon. Sir, may nga po live kita sa radyo Bacolod. May nga po man ako sa Palamati isang aksyon radyo. So, kamustang palibot sang station to? Even area sang San Juan, so may mga salakyan nga naglabay, but at least well check man. Bali, ang tanan nga salakyan nga nagalabay sa enhanced quarantine check-up point area, bali gina-check tagid na, especially subong ang mga van bala, mga wing van, mga panel van nga ga-deliver sa mga goods. Gina-check na naton kay biskan tawd may food pa sila, may DTI pa sila, gina-double check tagyapon ang mga drivers kay para hindi naton malikawan naton ang natabo before sa Cebu. Sir, ang area usually sa San Juan mo gining mga van galabay? Dira ginagalabay ang mga van pakadto sa Bredco. Anong observation mo, sir? Damo pa? Mga naga-deliver? Subong damo pa nagalabay? Damo pag po nagalabay. Actually, hindi natin mabatsagan nga nagabuhin. Pero maano taman nga naga-abide man sila sa aton nga mga rules and guidelines nga gina-implement sila. So far, sa kamusta, di man? Sako ang area nyo or nagsunod na gidman ng kalabanan sa community quarantine, sir? Miyara nga nagasunod, miyara gid nga mga tig-ulo gid klase tawo.
Kaya bisyang kaagi na dako pagkadaso naman nga mga inadlaw, madakpan mo naman liwat. Sila man gyapon. Sila mang gyapon same person, yung mga tiga-ulo, gid kagang labi na subong, nga napantagaan na sila kwarta. Nagpinasaway na gid, especially ining mga drug personality bala. Damo kita na-receive ng mga reports yung pagkabato nila kwarta. Dugay-dugay may nakwanta dayon nga ara na, nagbalakal na sang droga, naglalastar na, dasan ginkadtuan sang pulis, yung sigida, magsiglinumpat man. Nga daw mga idikla or mga vaccine nga nakabuhi sa Toril. So, po sa lingon surgery area niya, makita niyo sir, may mga tricycad. Usually, okay lang na ang tricycad nga kung may mga karga sirabi. Baling iba ni mismo nung pumuluyo nga may sikad. Bali, ginagamit nila, service nila kung magpamakal sila. Kaga dason miyara man iban nga ila mismo nga kaingod, nagasabay na lang sila magpangumpra. Pero mo lang na i-observe lang gyapon ang social distancing. Sa subong sir, ongoing pa, no? Wala pa natapos panagtaganay sa area sa Barangay 2. Kamusta sir? So far, sulunod man sila sa instructions nga ma-observe gid sila sa social distancing kag magpasunod. Kag gina-priority gid nato ng mga senior citizen as well as ang mga nagabusong. Sir, may iban mga salakyan gid ri nga nagasulod landi tapos hindi gali tagadere. Sige na pabalik kag ginasda so hindi man nga diri lang gid. Hindi kun once may makona namon nga nagaskadto diri sa area nga hindi man taga dire, especially nag-ano ko tag-observe kita sang curfew. Aton gid ini sila ginadakop. So may mga service sila dito na sila natong oversight quarters. Pero kung wala sila sang mga salakyan, dire na lang namon sila ginarekta sa station. Dire na lang. Kada para i-document sila kay after sina matapos ining quarantine period, ipasaka ng tanan nga mga kaso against sa ila. But silingon sir, yung area daan daw damo na establishment, di ba? Kumusta sir ang mga nag-open? Hindi man salawayon ang mga salakyan nagdadala. Okay man nag-con man sila, ginakukan man nato no from time to time ginamonitor tagid ang palibot. Okay. Kaya dapat ang mga nag-deliver lang sa mga essential services among aton nga pwede i-allow nga mag-open. Pero ining mga non-essential, hindi gid sila pwede ka-open. Kailan ganito sa ECQ checkpoint in yung area? Bali, 3 ang amon nga ECQ check-up points. Anong dapat sir preparahan sa preparahan sa mga nagasakay sa mga salakyan magwa-abi para hindi na sila madugayan, no? Ang ila gid nga quarantine pass kag ang ila any government issued valid ID nga para mapamatuod nga sila gid inaang sa quarantine pass. Kag make sure nga ang ila quarantine pass wala sang erasure. Kay pag once may erasure, automatically confiscated na. Sir, panugyan na lang, damo na nakabaton halos tanan sa barangay mo nakapanagtaganay na. Anong panugyan mo sir para ang kwartang ay ni of course inyong kampanya bato illegal nga kag iban pa sir. Even illegal gambling sir, no? Ang ginano ta lang no sa mga nakabato no sa mga recipients kaya kung mahimo ang kwarta nga nabato nila halin sa gobyerno gamito nila sa insakto. Kung mas nami pagid direkta nila pang grocery para hindi na nila magamit sa kung ano pa dira. Pero kung mang grocery sila, hindi nila pagdalo ng mga kaulubog ni Limnon kasi may liquor van kita. Hindi na magdala mga malaki, no? Pag-ibakal sang shabu. Mo gina pinaka-information. Sir, thank you mga hapon. Maraming salamat sir, kagamay yung hapon. Aksyon na Marcy Police Major Sherlock Gabana. Sir, thank you kita. Karon nga po diri kay iya area diri yung isa sa may barangay 2. Ongoing para daling panagtaganay karon nga po sang ayuda may kang tangan sining social amelioration program. Ere magkaksunod sa sitwasyon sa dalagan sa trapiko, sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod karon nga po. Manayanay ang aton panahon may pila ka bahin magkakson nga nagbunok ang ulan, no? Building ulan magkakson sa area sang Kabog. South portion kid sa sulad sang Bacolod medyo nakamabulabat sa kid sang pag-ulan karon nga pon makakson diri abi ka kita labot diri abi sa may Metro Bacolod sa may downtown area or even sa Lacson area makakson wala man na doon naglabay lang gurong ulan ang sa south tigin blisingan man to sila nagbulubog naman pang ilang panahon mga kaaksyon. So para sa sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod ang patrol ari kita along area
sang dalan na aginado makaksyon. Dari karon nga po na way daw halos wala nga salakyan dari nga nagalabay iniya diversion road sa tumong kung magtulo traffic sa Lacson or area sang Gatuslaw kalabanan dari nagalabay sa Ginaldo. Galakit hindi man traffic Umuna wala din sila kaya may ginabay karon gilamang nga hapon. Rekta sa patulong taglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz. Una sa bato na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamos ang nagplaylayo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Sa mga naga-problema sa ilang saning atay, mabulubudlay kung may ganabatsag kita sa ato saning atay, may diferensyang atay ang sabat sa SDTX 500 na bamatud-anay na sa mga pagtuon nga epektibo nga panguntra sa mga toxins ang DTX 500. Hindi na napapadugaya pa kung kaya na ka mo sa ganabatsag. Mag DTX 500 na plus kung mataas-taas sa industry nga blood sugar. Kaya na ka mo sa family history sa diabetes. Hindi na paghulata pa nga maggrabe pa ina ang tumarnas ang DTX 500. Alas 5:14 ato ni Balaon detalye una sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. Oy, importante ini sa Bacolod noon pamati kamo Mayor Bing nagpahanumdum sa publiko nga wala pa natapos ang giyara batok sa akon kontra COVID-19. Aksyon Radio City Hall Report. City Hall nga balita with Aksyon Dale sa Las Aksyon Dale, Laples Kabin. Aksyon na Mar ginakalipay ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia ang turnout sa unang Domingo nga adlaw sa pagpatuman sang suspension sang home quarantine pass kahapon nga adlaw. Sunod siya ti makitaan sa mga dalanan sa syudad sa Bacolod nga wala sa mga tawo hindi visible ang mga salakyan. Aksyon Mar kag nagtuman gid sa panawagan sang syudad no nga wala dapat sang may makagwa sa adlaw sa Domingo. Magluwas na lamang sa pila ka mga frontliners kang sa mga medical health workers kag kapulisan. Pero ang pahanumdum diri sa alkalde sang syudad sang Bacolod nga wala pa natapos ang giyera kontra COVID-19. Kag sa isa ka video message Action Mark kag diri sang alkalde ang natabo kahapon nga daw ang nagapakita lamang sang unity no sang Bacolod City kasunod sining successful nga pagpatuman sang suspension of HQP kada Domingo nga daw. So kay Mayor Bing inspiring kag encouraging ang ginapakita nga suporta sa mga pumuluyo sa pagpakikaway kontra COVID-19. Pero sunod siya, it's not yet over Action Mar ang away kontra COVID-19. Madamo pa sang dapat alat tubangon kag posible maglawig pa ang ini nga crisis. Nagpasiguro naman ang alkalde sa Bacolod nga ginahimo sa gobyerno ang tanang kasarang para maproteksyonan ang syudad kag ang mga pumuluyo batok ka sa virus. Aring palayag ni Mayor Bing Leonardia. May I just say that the war is not yet over. Madamo pa ini ang aton atubangon, madugay pa ini base, pero ang importante nga ginapasiguro ko kamo that our government, our local government is doing everything can. Government is doing its best to see to it that we are protecting our city and we are protecting our people. And it is only when we are together that we can beat COVID-19. So kinanlan, pangapangayo gid kami sang inyo bulig ka suporta. Batuan ta ining COVID, but we have to fight this together. Sa inyo tanan-tanan, madamo gid nga salamat. Sa sining mga tinion Action Mar, ongoing ang video conference ni Mayor Bing Leonardia pod sa mga tapos sang media sa sining mga tinion. So ang alkalde sa karon ang ara sa Bacolod Government Center pero usar ang isa ka pagasabton sang alkalde ang mga pamangkot sa mga tapos sang media regarding ini sa update sang syudad against COVID-19 kag mga pinaka-latest nga ginaobra sang local government sang syudad sang Bacolod Action Mar. Isa man diri sa hatagan sang importansya sa preskon ni Mayor Bing ining pag-implement sa Executive Order number 31 nga nag-regulate bala sa pag-usar sa mga provincial car passes akon PCP sa naging issue sang Negros Occidental Provincial Government no ining mga salakyan nga may mga passes Action Mar nga magsulod diri sa may syudad sang Bacolod kay ini siya ang iga-implement umpisa sa Miyerkules kadlaw Abril 22 kag dapat i-observe o kon sundon ang ipatuman nga number coding scheme o kon odd even scheme sa pagsulod diri sa may syudad sang Bacolod. So sa karon ang gawing preskon sang alkalde Padman si Vice Mayor Sid Familiaran ag si City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang aksyon niyo. Aksyon dahil sa Salazar una sa balita sa aksyon
Aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang dugang nga update sa karon sa Bacolod City Hall kay man nangapadayon pa ang online press conference sa mga opisyal naton sa syudad sa Bacolod sa Babaguna ni Mayor Bing Leonardia. May mga paghugot pa mo sa implementasyon sa enhanced community quarantine sa syudad sa Bacolod. Kooperasyon na lang ato sa nga himuon diri sa ato sa lokal nga panguluhan sa ato sa syudad kay April 30 pila naman lang kadlaw niya. Na mga pulo naman ang kadlaw ato sa nga solo sakripisyo why kita sa may mahimo di kundi opdan ang kampanya sa ato sa gobyerno kay nitanan para man sa aton. Sabong hapon mga ka-aksyon, mayaraman sang Interagency Task Force COVID-19 update, naging presentar ang gobyerno provincial sa Negros Occidental, tiara gid sa masami ang presensya ng Governor Bong Lacson with former Congressman kagasubong Provincial Consultant Albi Benitez upon mga miyembro sa Interagency Task Force. Ang una, naging presentar ni Governor Bong Lacson ang reaksyon niya sa enkwentro o kung sa natabo kahapon no, sa bahin sang Barangay Carabalan, syudad sang Himabaylan, ang ginaligar nga paghaboy, no? Ginaligar nga paghaboy sang Granada kag may landmine pa sang mga rebelde nga nagresulta magka-aksyon sa pagkamatay sang tatlo ka mga miyembro sang militar kapag sabad sang apat pagkaiban. Now, si Governor Lacson may ara sang panawagan sa miyembro sang New People's Army o kon NPA, kalikit man iya sa nga lubos nga pagkondenar. As the Governor, I am deeply saddened and I condemn the attacks against our soldiers during a humanitarian mission. The entire world, the entire human race is in the midst of a pandemic right now. COVID-19 and the efforts to address it is not a socio-political issue or concern. This is human race survival concern. Before COVID-19 struck humanity, we have been making progress in our peace process with our President's EO number 70 and the institutionalization of the whole of nation approach and the creation of the National Task Force to end local communist armed conflict. Let us not allow this pandemic to diminish our progress to attain real and lasting peace. This virus knows no gender, no nationality, no social status, and no political beliefs. To our brothers and sisters in the CPP-NPA, this is a call for cooperation. The war right now is not amongst us Negrenses and Filipinos. The real war is against an unseen virus that is out to attack all of us, regardless of our political beliefs. We are all under attack. We are all in this together. The totality of our acts will determine the history of Negros Occidental and the Negrenses. And unless all sectors of society unite to defeat this common enemy, it is us, it is the human race that will succumb and cave in defeat to COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Gobernador Bong Lacson Deng ato sa mga kongresista diri sa isla sa Negros sa Rasiling tara, mga pulo inis akon 11 taran, mga Negrenses congressmen nagpasar man sang resolusyon nga nagakondenar sa sinatabo o kung ginhimo sang mga rebelde sa syudad sang Himamaylan. Sa ato sa mga ka-aksyon bala labi na sa mga nakabasa sang post bala sa nagapakilala nga KBP Negros Occidental Chapter. Man budlay subong social media mo kay pag ang kalabanan ng mga tao pag-post dahon ka pati
So ang post nga nakita ninyo dara kag nabasahan halin sa nagapakilala nga KBP Negros Occidental Chapter kundi ang ila sa nga post kuno amuning mga kandidato sa 2022 hindi ina matuod ag hindi ina iya ka KBP Negros Occidental Chapter ha. Kuno Team Duterte for the May 9, 2022 national and local election. May mga ngalan pa sa nga kandidato halin sa presidente, papanaog sa pagkasenador. Oy kalayo-layo pa gani to. Why na sang kamatuoran ha? Hindi ina iya ka KBP. Okay? Sa ato sa nga pagpanubalik i-check na maka-aksyon banwa sa Genovaan akon banwa sa Genovaan ang banwa sang sa Southern Negros magana follow up kita maka-aksyon ha may ara sang report may report kita nga follow up sa bahin sa banwa sang Hinubaan ikaw talang magkompormar ini dugay-dugay ibo-bo talang anay ang second batch sa ato sa mga commercials balik kita pagkatapos kilabang sini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon Aksyon radyo Bakolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilikan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na na'y Sabsan ano nga kalintangan Responsable nga pagbalita Pagtayo na ipalaknan
5:29 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Importante ato sa ring alawas may ara sa ginatawag nga vitamin D3. Ang dugo ta may vitamin D3 dapat o parang mapahilayo kita sa anuman nga lain matsyag kag anuman nga masakit. Vitamin D3 way kamo sa dapat pilion ko di iya ka Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3, iya ka Life Extension Philippines, isa labang sa madamo nga mga produkto sa Life Extension Philippines. Pwede ka ba makabakal sa nakalain-lain nga mga butika plus kung na matapos-tapos na ang ECQ, Enhanced Community Quarantine sa madamo nga mga lugar kag General Community Quarantine, pwede ka ba makabisita dari maka-aksyon sa bahin sang ila sa nga talatupan o kung ila sa nga klinika sa GA Estaban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Gamanitor sa ato sa nga live stream, kasata Rebo sa Genovea, kay Migo Joseph Ruiz, Christian Roa, thank you, classmate naton Lilibeth, Kirino Onyati Castillo, amigo Benji Bantong, si Toto Aaron Lavaro, gamanitor man sa ato sa nga pagpangalagad, iban ba sa mga mensahe? Alas 5:30. Ginatinguan nato maka-aksyon nga malapotang communication sa bahin sa Minalbaga na PNP Kayman bago lamang mayara sang aksidente nga nagaluntad sa mga hapon. Amo ning dutay mga salakyan may aksidente piano galing kabante aksidente hindi malikawan minano mo kahalong kunang imo sa ding kasumpong way gahalong digid malikawan na aksidente. JC Mark N. mayong hapon, Elizabeth Malaka Gamana, Est Home 1, God bless and more power. Mary Beth Eleanor Regby Agravante, shout out sa mga frontliners, God bless. Si Gladys Cordelia sa modal Minerva. Si Pinkie Pie Topas. Okay, Pinkie Pie Topas. Joel Oxin Aranda, Jessica Mirasol. Hambal ni Joel Tig Ululan na ripata sa dry season na. Enteng B. Voso goro ka na pag bot inasang kahitasan nga malabasa-basa man gawang ato sa ding kadutaan no kay grabe ka init no. Joseph Salvador Aksyon from Qatar. Eleanor Rugby Agravante, 29 degrees, so hot in Hong Kong. Grabe sa Hong Kong to. Init-init, tama sila to. Roland Guarino. Okay. Ramon Gonzalez from Charito Heights. Barangay Granada. Jamari Pabalati may banting. Araman si Enday Blaza. Bantay lang ko balita kay hindi man ko kagwa. Alas 5:32 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang Bureau of Jail Management and Penology ako na BJMP diri sa Negros Occidental. May gin-report man nga ako may presentasyon man nga ginpatigayon sa pagtililipon sa mga miyembro sang Interagency Task Force sa mga hapon sa Provincial Incident Command Center, Negros First Residences. Ang BJMP maka-aksyon, hindi man pwede nga mabaliwala ang sitwasyon nila sulod. Kay dito sa Quezon City, may nagpositibo naman to gani nga mga BJMP personnel. Kag priso mismo sa Quezon City BJMP. Ti social distancing, physical distancing, mabulubudlay implementar kung ara sulod sa prisuhan, problema nga daan ang kagutok kag karamoon sa mga priso, bisan diin lang bahin sang BJMP sa pungsod sang Pilipinas. Sumayara sa presentation nga gin-plaster ang BJMP paagi sa kay Chief Inspector Jail Roth Istales. In behalf of the Regional Office of the BJMP, I was tasked to report on the COVID-19 situational updates as of 20 March 2020. So for the whole Negros Occidental Province, we have a total jail population of
4,427 PDLs, out of which we have 4,033 male PDLs and 394 female PDLs. This is for the 20 city, municipal, and district jails for the whole Negros Occidental province. As early as 09 March 2020, the BJMP national and regional level have issued several memorandums and guidelines on the COVID-19. So, the highlight of which is on 20 March for the absolute lockdown in all jail facilities. So, last 20 March, 80% of our jail personnel are inside the jail facility up to this date. 20% are for our outside support system who have been tasked to deliver services, food supplies, and other necessary and important things for the continuous operation of our jail. And the BJMP National Headquarters also have issued COVID-19 Advisory 1 to 19 as of this date. And these are the, as flashed in the screen, these are the activities conducted in relation to the COVID advisories. Next, we will go to the issues and concerns relating to jail management in Negros Occidental. So for the possible extension of enhanced community quarantine on April 30, we are looking into a possibility of changing our guards since they have been, our lock-in personnel have been in jail for almost 1 month as of this date. And there are jails in Negros, and some of our personnel have signified that they be assigned in outside support. So the issues are the wardens have to coordinate with the local chief executive in their jurisdiction for the possible quarantine area. So this jail personnel should be quarantined 14 days. And another issue is the once the changing of guards will be initiated, after 14 days, they should COVID test should be conducted upon them so that we will be assured that there will be no entry of COVID virus in the jail setting. So another issue is the procurement of food, vitamins, masks, and PPEs, both for the PDL and our personnel, and to provide for the continuous supply of food for PDL, especially for the prolonged enhanced community quarantine, and additional computers for idalaw. Since the jail is in lockdown, we are not entertaining visitors of our PDL. So in response to this, our jails are conducting idalaw through laptops and computers of our personnel so that our PDLs could interact with their families outside. So we are also pursuing for the sustained non-commitment of PDLs from our law enforcement agencies. But as of this date, may mga commitment orders na dumating, and we have established a facility in Metro Bacolod District Jail Extension, two cells from the newly constructed building. And we have there 7 newly committed PDLs, 3 from Bago, 2 from Silay, 1 from Hinigaran, and 1 from Bacolod City. That's all. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang sitwasyon sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Negros Occidental. Sa mga hapon, nagpresentar man ang taga-Department of Public Works and Highways o DPWH. Plus, damo bagay sa mga ginatalakay sa diskusyon sa buong hapon. Sige, padas nandala na. Sa ato sa ring live stream, Mike Seva, watching live from Abu Dhabi, UAE. Shout out family Snok sa Magalyon.
ay kay Kapitan Snook Leda sa area sang Magalyon, no? Alam mo, dira kami nag-tender sa balay niya, sasagwa man lang sa pagbisita to bala ni Presidente Rodrigo Duterte, bala personal dito sa bahin sa Moises Padilla. Dito kami na kay Kapitan Snook nag-tender. Bulubog na itong lugar ni Kapitan Snook, no? So, base ka monitor man si Kapitan Snook. Eleanor Regbe Agravante, babati naman sa mga pamilya kuda sa Alangilan Rojas, ang Agravante family, Giamari Formentira Araman. Monitor lang kami ni Jenny Perez sa Banwa sa Binalbagan. Binalbagan na, check talang kay base kung nasako-sako pa lang ato sa ding Binalbagan PNP. Nagatingwa kitang mag-kig-angot dara sila sa communication. Nawa lang alang pati, siguro base ara pa sila sa area ngidla. Sa ratabuan sa saling gin-report nga aksidente. Lizelle Lovely De Los Trico from Manila, shout out sa family De Los Trico, keep safe everyone. Joel Ratso Milka Danico watching. Roger Esclito Dale Holmes, Granada, Bacolod, thank you. Madeline Jordan, ano yan si Michael Jordan man, no? Madeline Jordan. Good PM sir, magkot lang ko kung magpuli ko Victorious, kaya may emergency lang, tapos mabalik man ko Bacolod, pwede lang. Salamat. Emergency, nagligad to, may nangayo man sa aton bulig di. Ma-attend tani siya sang lubong bla, no, taga Bacolod, makadto siya sa area Santa Lisay, nawagid to matigayon, bulubudlay, kamanti ang ginahatagan lamang subong sang ang ginatugutan lamang subong, ang mga ginatuwag mga frontliners kag mga delivery sang essential products, essential services. Jerel Marandi Gadudo, good PM. Sirina Zaragoza Ibanez sa Cadiz City. Oy, sa kay Mayor Salvador Banes Calantig Leda. Sa Cadiz City, subong way man nauntat ang pagtinguha sang mga opisyal na tunda pagi sa kay Mayor Escalante, Mayor Bading, parang mabuligan tanan-tanan ang apektado sang COVID-19. Philly Rose Gomez watching from KSA, Kingdom of Saudi Arabia, Jeddah. Aga monitor mandara sa bahin sa Southern Negros, si board member Jeffrey Tobola. Monitor gid always dari sa ato sa nga palatuntunan. Sa ino ba anda, aga monitor man permi si Mayor Ernesto Estrao. Lerpor Kita, good afternoon, thank you. Arama si Loxin Jeremy, monitor lang kami sa Barangay Mandalagan. Ay banding ang mga misay ninyo, balikan tarugay-dugay ha, alas 4:42 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa ring pagbalik, balikan taraman ang natipon nga balita sa ato sa ring patrol matapos lamang sa Patuloy kayong Mga ka-aksyon, madamo sa nag-play layo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
mga makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Las 4:45 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Standby sa report sa ato sa patrol Sara Escoban, monitor from Talisay City. Olive Prado Gargaritano, mayang hapon from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Damo-damo nagawa nga mga stranded Negrense passengers ang nabuligan sa ato sa provincial government. Kag nakapauli na no diri sa Negros Occidental, nagapaidalom subong sa ginatawag nga 14-day mandatory quarantine. Alas 4:46. Flash report sa patrol with Aksyon Jan. Aksyon Jan, please come in. Action-wise sa vehicular accident ang nagluntad karon nga po diri malapit sa may intersection point siyang Bangga home site na diri mismo sa may check-up point sa may area sang barangay Villamonte. May bungguan na ipa. Gani Motivis naligurong area. Ang natabo diri kay tikumong isa ka diri ka pribado nga salakyan ari na sa gin flag down abi kay pupundo sang mga frontliners dali. Ako na po information, iyab na ka-reservice sa Philippine Navy. Then, ang naghatag na go signal, gamago, ang tupad dyan rin nga truck, no, isa ka Isuzu truck nga ini, may temporary plate number 06044473, ay nag-diretso man. Then natabo, nag-itinganais lang nga dawa, ato nakita Andrea do wasak kining kilid sang isa dari ka pick up no nagadoag sang brown inisa bago pa ning pick up di gas wasak kining bilog diri nga kilid sa gyapon nagabilin ari pa diri lun sa ila direksyon padulong north no ma-move na sila tani nga duwa going dito north direction of Sunmar no ang mga driver sang mga salakyan ari diri karon nga pon check try naton check kung ano natabo pero nga pon ano natabo di mo Esteban sa gaay ko sa tracking no kali anong taban sa gaay sir gana pa mo sir to kuya to maliko ko di pa sa ito bali nagpundo ka di sir una nagpundo kay gin-check ko sa Navy asang Navy. Check mga aso nga quarantine pass. Okay. Go-obra ka sa government. Check ka lang nila. Higa ka lang signal ka mag-go. Mag-go. Tapos, pag-go mo, sir, siya yan ang... Ano to na, tapos pa ko nga nasa guide ako daw. Pero sir, naglakat kasi wala ko siya lakat. Pundo man siya. Pundo man siya. Una ka lakat. Una ko lakat Kaya mo ito nga, pag nakalakat ka na, di ba ka nakalakat, naglakat mo sa dayo? So, di mo di nang igo na itong trakas dyan, gino? Halin sa dina? Halin sa kilog dito Sa kilogit, no? Sir Garong. Sir, mga pon, ano mo ito aksyon na mar? Kataas gila sa truck ka kontra yun anong karga sa nakson dyan? I don't know, check, hindi ko makita kay may trapal? May trapal Gani, may trapal, no? Mangkotol sabi. Katahom pa na sa pick-up bag o pag idlak pang pick-up yaw? Mo itong driver sa pick-up action man. Bago gini, do pilapla ko ng kabulan initially. Ano ang truck, no? Ara ding
driver sa truck Ara sa kilid ang kwan, ara niya sa kilid ang pick up. Okay, kung papuntuan ka, abi, kawala ka ginkitida na din ilang dalan. Kung ang taon mo, mga 1.5 lane din lamang ang maagyan sa mga salakyan. Kaya ginbutan na kwadrado mong traffic barricade para hindi bala ginagusto mga salakyan kag makontrol nila sa gusto. So ginapuntat pa ipay ka doon ka din nila malabot ka diri sa may bike lane, pundo ka di, na isa ka truck posible pundo, maantiri mo direksyon na pasulod ka gidya. Di ang matabo de kundi ka magatag ligwas sa mabungguan mo gid mo mabungguan mo gid ang truck. Din kaya sang antes makatara ko daw. Hindi before nag-ano ka. Kadulog naging ko daya wala na ko na ikalakat ya. Pag sinya ang pulis nga mabante, nabante man ko wala ko na way ko sa nabalikid. Kay hindi na sa makita mo kay layo na siya ari man dito sa puntaw. Ano na kagama kalamay. Hindi mo katalang kasto. Pa reclaim reclamation. Hindi mo katalang hindi mo dala ng tama yan. Pa reclaim gani. Tapos mabiyahe ka pa? Oo. Hindi makadto na din. Hindi ari iba. Ari ka mo ni pariya ko lang sa bodega to. Oo. Di kalin. Di kalin ano? Di kalin ano dan? Sa Binalbagan. Dito? Okay. Talaga punto na kalagayan. Nag-stop na kami. Galing kayo na sa terror? Why ko sa di parahan. Pag stop ng pulis, concentrate ko sa pulis mo. Ngayon nag-stop sa. Pag abante, why ko na di parahan nga sa galing sa kilid ko. Tugong impact. Hindi man kayo nagdulog mo gulpi lang. Okay. Kaya kung dagan ko lagog yun sa'yo. Anong ngalan mo kanina, no? June Regina. May ID ka, be? June, pinayin mo edad? Pinayin na may edad, no? 40. Sige, thank you. Si June Ray, Avino, Aksyon, mga drivers ng truck, no? Pareho sila gali Aksyon na dyan nga way makatalaw pangod, Bangod nga ti, ara sila sa area sang checkpoint, ila sa nga ginapinsar, mapakita ila sa quarantine pass guro ni? Oo, amo na ilang pagpatag action mar, no? Anyway, check pa ni karon, ako na yung sitwasyon karon na yung disposition dre. Kay duwa sila, may mga rason man sila kung paano sa reaction. Depende ko ka TV mga witnesses na dili sa area. Pero gasgasan ginaksyon dyan ang pick up ng bago, ho? Oo, nagdikit kinakson mar. Oo. Napilog gani, gubagi galing side mirror ya. Nagbupi diri ang sa may unahan nga guma dampe. Listening sa lakyan. Importante lakat lang yapon, lakat man nagyapon pick up kalakat yung pick up. May bagras lang sa ding kilid garo. Amo nga ba do nasumbagan ka lang, pero kagiyo kagapon, no. Ang balik sa normal nga sitwasyon during check-up point. Miski may aksidente, may gamay lang man nga lagyan, ayos lang malagyan Aksyon Mar. Kaya importante may maagyan dari ang mga motorista. So far mo lang pinaka-uli rin natin yung sitwasyon sa area mismo sa may Bangga home site, sakop na isang barangay Monte Vista, sa nadaman siyang Bacolod. Flash report, gikan sa Batol at naglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa Batol sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Santi Kanay, ti lunsay ang driver may mga rason man. Aksidente naging malikawan. Nagasanti Kanay, kaling kay dako-dako ya kahalitan maka-aksyon ang pick up. Bago pilaplang bulang ginaw-inaw pa, Nissan na pick up. Ang kontraya, truck nga nagakarga sang klamay, ti ano black bugat kakadako sang truck nakita ta sa laragwayin set dari sa aton sa ding Facebook. Ati istoryahan lang Way naman guro sang kasuhay nga matabo na depende na sa pag-aregluhan ay kalunsay malang may mga rason nga ginpalayag ang tagsa ka mga drivers kagapati kitang aksidente gid ang natabo. Kaya muna mag-abot kamo sa bahin sang check-up points. Balikid kamo wala to. Ang inyo sa nga panulukan di lang sa pulis nga manogkadto check sa inyo sa quarantine pass. Balikid kamo sa side mirror sa salakyan yo kay base kung may salakyan lang nga padulong o kung nagasunod sa inyo
nga ang panulukan sa policeman ay kamugalik balo nga santikanay ng salakyan yung kadua. Siguro mo nang laban-laban na tabo ho. Sa pick-up kag truck nga manugdulong kung tani isang kalamay dari sa reclamation area suran sa Bacolod, kalayo pa sang ginhalinan sinang daaw no banwa pa sang minalbagan. Ibisan na mo ning sitwasyon sa dalanon naton sa Bacolod City, importante si Japon. Butang ta sa ato sa paminsaron ang ginatawag nga paghalong. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. 555, las 5:55, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Hover Pistanyo, blind spot, yan na siya, okay. Jenny Solgon, thank you, okay. Si John Villarosa, blind spot, tama na siya. Hambal ni John Villarosa. Craig si Ibosyo, grabe ba, jutay na biyahe, car aksidente pa. Hambal ni Drexy, hindi gin malikawan eh. Aksidente. Way matalopang dansang isa, ang isa, way man katalopangod. Ang resulta, santikanay. Sa balita, una sa aksyon. Importante waay sang nahalitan nga lawas, nga parte sang lawas ang tao. Alas 5:56 sa iban nga balita, tuto karon sa Aksyon Firing Line with Aksyon na Brian Morden, las 6:30 top do alas 9 sang gabi. Kay Jigs Garcia dara sa bahin sang Kasilingan, Barangay Tangob. Way ginagauntat ang yasa nga pagmonitor sa Aksyon Radio Bacolod. Ngakaw sa di ka barangay, ngakaw sa di ka purok. Toto Jigs Garcia. Buwas nga adlaw, Martes, temporaryo naman ninyo nga makaupod si Aksyon Eric Magbanwa. Martes, buwas na rin sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Kaya kung Biyernes, kita man nagapungko sa Aksyon Night Patrol. Pero temporaryo lamang ina mag-aksyon. Part na sang adjustment na ginapatigayon sang Aksyon Radio Network. Inyo pala tuntunan Aksyon Reports After Edition. Magabalik na naman buwas magasunod na Aksyon Balita Evening Edition. With Aksyon Dale Salazar, upod man kay Aksyon ang Defensor. Opo na rin kay Aksyon Elmar Madera sa Technical Control with Aksyon Elray Dutilios. Ang dugang update mga ka-aksyon sa bayan sa Bacolod City Hall kag ang sa Capitolio Provincial. Tutukan karon sa Aksyon na Firing Line with Aksyon Brian Morden. Ano ba lang update sa figures nga ginapresentar sa ato sa ringa Provincial Health Office. Ato sa nga Provincial Disaster Risk Reduction Management Officer, may kaataran sa mga stranded Negrense OFWs. Manduang ginaproblemahan sa sa provincial government mo. Ang mga Negrosanon nga ato sa iban nga probinsya stranded nga luyang puli diri sa Negros Occidental, plus ang mga dumuluong naman nga ari diri sa Negros Occidental nga luyag man magpuli sa ila sa nga lugar iba sa iban nga nasyon. Wala man nagapabayato sa nga provincial government ganahimo ang tanan, pero mayara sang extra nga paghalong. Ako naman, Aksyon Marlon Genovea. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Padayong aksyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod.